Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! At mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati, region-wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 20 minutos. Karon nga adlaw, Webes Pet Suggest. Webes na mga edisyon sa inyo siringa para tuntunan sila ang daliwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong siringa news team atong siringa mga correspondent sa liwat na Manila siringa padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry atong siringa kapolisan, Central Southern kag Northern Negros. Ang atong sinemata kadulungan oras sa kagabiyon ng atong siringa patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalabiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod ato na maliwat kabantayan ag ato na maliwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabiyon sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ana si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto was kuno may ariya lang kon mais. Importante while Malaysia action papang Nixon Tahom. Update sa mga balita nasyonal kag international news center sa Action Radio Bacolod Webes edisyon. Buylog nato na puwersa ni Action Dale Salazar. Naman kita sa ato sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Kim. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok Syudad sang Bago ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinirlagan. Ang kurman sa Action Night Patrol program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 18 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Radio Philippines Standard Level alas 9:42. Abriga na pangpagara sa ato sining pagpangalaga as usual ang ato sining Christmas countdown. Ayaw ginato rin pagkalapitan because nga amo ni ang gina amat-amat palapitan kagina. Ulo arigay sang mga ihada kag ihado. Apisar nga may ara kita pandemic nga ginatubang. Pero again sa kadali malimtan ta ang problema. Basta Christmas song, iban nga ni sa bunaga amat-amat na display sa ila sila nga mga Christmas decor. Sa sulod sa ila sila nga pulian. Muna sila nga kung bisan pigado ta. Wala na tani bla balati ano? Wala kita tani bla pandemic kag natubang. Makabatik ka ng Christmas song, kapakita ka lang sa uligpat-igpat ka Christmas light. Nakasiling ka, Haiti daw Disyembre na gid. Pati bulan pa man lang sa September. Sa tuod lang, ang aton nga makauturan subong, may mga Christmas decor na. Agi na amat-amat plastar sa ila siling puluyan. Kaya siling na timprano pa, perito sa Pasko. Ma-retrieve ka bala sa mga kakapoy, problema, kahadlok, sa COVID. Nakakita ka sang Christmas decor sa balay mo. Kung gabi, uligpat-igpat sang Christmas light. I don't know kung na-experiensyahan nyo man ha. Kakadula ang imo nga stress bro. Si Blackson JM. Si Action JM, baka na ganit ko no Christmas light. Kaya mabuta na sa kong sa balay ha. Pwede ka nakabuta actually Christmas lights ha, sa balay mo. Birmas naman eh. At least sa bisan paano, pinapalapit mo amat-amat ang espiritu sang Pasko sa bagong tuig. Dahil sa mga ihada kagihado, preparar na para ganar. Sila na lang, 106 dias na lang ang nabilin, Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 113 dias. Bye-bye 2020. Upod ka. COVID-19. Welcome 2021. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na dyan Philippines Standard Time alas 9:45 na. Balik diri sa atong sininga pagpangalagad. Ang unang bayan sa inyo sininga palatuntunan of course, ginadulong sa inyo sa Kalwan Nalang aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga porsyon sa ato sininga pagpangalagad ginadulong sa iyo sa Kalwan
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa atong sining pagpanglaga ginadulong sa kalwansang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga to 64595. Pangitaon nyo lang si Doc City sa Our Lady of Pilar Drugstore kag sa St. Veronica Drugstore tanan sang Cadiz City. May ara man sa Botica St. Roch sa syudad sang Victorias. So ano pang ginahulat nyo, ayaw na magduha-duha, magtumar adlaw-adlaw Evergreen Herbal Capsule. Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Alin pa sang ugto sang hapon hasta subong nga kagabihon, in fact kalipas ang kagahon nagudan ulan na. May mga paggulugal-om ang pila kabahin sang ato sa nga probinsya, particularmente diri sa Bacolod. May nasiplatan nga low pressure area ang pag-asa somewhere sa Valer Aurora. Pero sila sa pag-asa daw malayo ini ang tsansa na magporma siya bagyo. Pag hindi man siya actually direkta gid nga maka-epekto sa ginatawag nga hangin habagat. Nevertheless, pagwa mo sa balay mo kung daw nagaulan, payong gid kaputi, kalo para nga hindi dakpon sang trangkaso. Kaya kung buhong ka, mangatsi ka, kantul imototunlan, lupoton ka sa kitchan mo, tapos kagid sa doktor, may COVID ka. Hindi ka rin mapakonsulta sa akong di. Nan. Sa mga tiyempo, bawal ang magkasakit. Kung may masakit ka, nga dira ang ingrediente sang COVID-19, patay kang bata ka. Hindi gid magbato ng doktor si mo. Wala ka pa sa doktor nga pa-swab test to na yung antes ka magpakonsulta sa akon kay do ginasipon ka kag do gina ubo kag ginahapo ka. Amo na mga patimaan sa COVID-19 mo. Sa mga sintoma bla, ubo, sipon, langatsi, hapo. May mga tao nga daan niya nga hapoon. Anong tao nga hapoon, suspitsuhan mo yung may COVID? Layo naman. Bagay, di ka naman matingala. Kabungguan na gani ka sa lakyan. Patayang tao, ang findings, COVID. Di ka na matingala kung kaisa. Kaya muna, subong nga mga tiyempo, bawal magkasakit. Ligado, pangadaan, limitado ang guwas ng tao, limitado ang obras ng tao. Ang gwa, gutom gid, subong puwerte na. Klap lang kadlaw, nga napay dalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ng Bacolod. Pero may mga utod na kita subong nga dogi na hapo. Dogi na hapo, ito halos makakaon 3 ka beses sa kadlaw. Sabi na kita mga naga-remedyo, general na blan mga utod naton. Ang obra bla, jab-jab lang. Makapulo pa banda, tan isa piyak ka purok to.
Para nga may inubakal bugas, hindi kagwas balaya. Mga kusang hindi manaton malikawan, tisa mo nga tiyempo. May mga tao, giman nga medyo, kuha lang guro, nagapatay huya na lang guro blang, magwa. Pasimpalad Kaya kumadakpan ti tapos gagwas balay pasimpalad kasi makaremedyo tos plake nga balay ho. Sala na kataligangan na panyaga pamahaw hindi rin panyapon na lang Why na pulo pamahaw rekta panyaga rekta panyapon. Mayaman kaya nga ton sila nga gobyerno lokal Bacolod may mga pinutos-putos kaya panagtag sa aton nga mga pinakapigado gid nga mga auto, especialmente ni mga tricycle driver, e-bike driver naton. Ang makasolo sustainer anay sa pila ka simanas na malabutan na September 30, dulo antos lang anay. Dulo discard lang anay gamay. Kung may gintagaan dira food packs tupad balay mo, kag kon lantaw mo malang nga daw makasarang-sarang pa man kaya magbakal kilo-kilo, hindi na nanay pagtaga kalain buot ha. Hindi na nanay pagdinguti na. Pasalamatin ang tupad balay mo kung magitagaan dira food packs, ikaw yung way matagaan, kasi basi makasarang pa man kaya magbakal kilo-kilo. Ha? Kasi mga tsimpo sa tuntod lang, abo yung pigado mo. Kung may gintagaan dira sa tupad balay mo nga pigado, ikaw yung makasarang-sarang magbakal bugas, hindi na anay paglaini buot na ha. Pasalamati na. Pasalamatan mo tupad balay mong gibsan paano may ginagiho sila sininga tiyan. Ano importante na ha. Kung ano yung magsinuplado. Kung lantaw nyo nga doon nagabaha ng tagtaganay ka pinutos-putos. Kung ginalantaw nyo malang para sa pigado nga ang ginatagaan pigado gidman hindi na lang pag laini buot. Pasalamat kapag katibisan paano katagaan ang mga hindi gid ba kasarang magpagita sangkalan o nila 3 ka beses sa isa kadlaw. Ayos? 2021 why nasap kuno sila ni presidente? Hindi ka ba mag-expectar ka may sapa hadason tuig why na? Usap na lang anay. Ayos. Action Radio Philippine Standard Time. Las 9:56. May nabili pa kita kabali 4 minutos antes kita magapangot sa oras ng alas 10. Ang gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chuan family. Kay Mr. and Mrs. Manuel Kuan family dira sa may Silay. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Asawa ya kabataan niya migo namon sa pudulunok na kapaurok-urok na. Ang mapisan kagawarding LTO Chips sa Bacolod, Mr. Rioben Tampos may gabi. Engineer Nonoy Galunanda kay Ma'am Julia Mandre Kabangkaran City may gabi igid nga pagpaurok-urok. Kay Maninay Senchamor may kagkaloy bibidor dira sa Rosario Heights. Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family, Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, may gabigid. Sa kay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, mayon nila nga pagpaurok-urok. Sa mga taxi driver, taga nag-monitor, mayon nila nga pagpaurok-urok. Sa mga miyembro sa OTTG, mga taxi driver, ito, diga panghakroy, masubong sang biyahe, kido laka-laka pa sa kwan, laka-laka pas pamata Carbaw ang ila siling pasero. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto da may gabigid da. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion nagapaurok-urok na dira sa may syudad sa Carlot. Okay? I-check na nga to sa nga patrol to, ato sa nga Crosswind Patrol. Kamustahon ta paglibot-libot balik ka papalagad Action John Diaz sa Patrol 2. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Bacolod sa Webes naton sila nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports!
Yan sa action chat diya sa patrol dyan. Good evening. Christmas won't be the same without you. Ayun, di purma. Sugpo, Mga sugpo. gabi, so direct makasuya mo rin tupad ko din bagon. Kaya ito ka namin namigit magkanta, blaw. Gayom nga na si GM. Ang balas ako no, pagkanta ko blali bagon. Kaya ito piu-piu mga kanta eh. Mga gabi, Enjoy sa- so direct. Oh, may gabi man. Mga gabi, Oh. kamusta? Okay lang? Okay lang. Okay lang, do ka maayo kagina to sa aton nga pormada. Oh. Gani man. Do ka maayo sa atirada na to sa Facebook Live eh. Sino? Do naka all white kita clean today. Peace Do ko na mo. Peace. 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 Oo. Do ka kikita ko ganit Basta si puti, ano. peace. Okay. Do nakita ko ganit si ano si Donald Trump pala sa gampang sa golf. Ayun, di purma. Kaya ka puti ba si Donald Trump pang tapos ang kalo ka puti. Tinlo. Te amo na ang balila basta kaya magamo na ko nung isa ka tao. Ah. Kung pili na bot silingon tina. Kung di manggaranon, gapon. Ayun, di purma. Hindi, ang tao nga nagkaputi action dyan, Ah, ang ginagamit siya na Tide. Tide. Oh. Ato gini mo arigin. Formal mo. Tao nga nagkaputi, kung gagamit Tide mo. Libre okay. komersyal ah. Ati, ang tao galaga puti, Ah. duha man nakabutang. Oh. Galabada, o kung gamasing mas... Ayun, di purma. Kaya masaya na kung gamasing masin, kaya tiputi-puti kinaya. Kaya basin mo, kung kamot-kamot, laki sa timidala pa nabing ikus-kukos. Kuskus piga. Kus-kus piga. Sa labada, okay. Oo, sa labada. Oo. Mayang gabi, action direct. Kami ang patolari kami sa may area, sa Banago, Okay. naglabot. Kami dali check na kami sa mga border, ah. Kung may mga Okay. kinapang-hold sila. Oo. Kaya ang kakatabo na, bi, sa may checkpoint mismo, may ara sila holding area, action direct, no? Kung may madakpan sila, i-hold na rin na yun. Hindi na nga lugar Doon sa na? may- Ah? Ang holding area sa Manago, din nga lugar? Adri mo mismo sa may Palapala, Dampe. Okay. Oh, zero. Ang sa may Banago, zero. Oo. Wala tao sa holding area. Kaya usually example, they like sa may Panokoy, dra sa may Sigasco, sila Diblab. Ang holding area sa checkpoint dra sa Station 8, ara sa tubang sa Sigasco, yung mismo nga building. Oh. May ara sa inbutang nga dohigot, nga nakabutang nga holding area. So, ang kakatabo sina is, kada interior or border checkpoint, may ara, ginadra sila nga area nga, muna ginadra nila ginapabilin, Okay. dragi na patiner action na rin kining mga salawayon ang naglagaw, mga nag-violate wala HQP, kung di nagakadto mga minor, violation sa curfew kagiban, no? Doon na paslak. Gani lagi na paslak. Kaya Okay. ang para ba hindi pagdalon doon sa may police station, Gani kaya man. usually for reminder lang manina, galigay para mag-aan leksyon, so gina-hold yun sila para hindi na sila kalagaw. Teka, or social di sila- distancing mo na sila sa ilang holding center da? Yes, nagatindog na sila. Tapos may mga circle, bla? No? May arada ako sa nagkadala lang sila matindog. Pero wala nabot sila. Ang tag sa kamang police Tindog wala station. pungko? Action direct. Tindog ay pungko? Ay plungkuan na? Social distancing lang? Ay pulungkuan Ay, kung ganun? diri sa may mga border. Pero kung sa police station, may mga bangko sila. No? Kami araman kis ang alert team sa tag sa kamang police station, kami aragin na sila ilaman nga holding area sa Gwa o sa Torcilla compound. Kaya ang kakatabo sa galibot abing Bacolod City Mobile Force Company karon Okay. kami mga augmentation tong from PRO6. Oo. Ang iban amo ni galibot kasi bilog ka Bacolod tapos ginapang sikop dira kung naling ka sa Banago, hindi kaya mag-expectar nga dali ka ng dalon sa Station 3. May mga cases kung di pa kamo nila ginalibot, kaya Okay. kung di ka mo nila dalon action na no? Amo na ang kakatabo si Dre. Karon nga gabi, siguro may nagabot naman guro nga mga alin o rather may manug-abot guro na naman sa nga mga LSI or returning OFWs or residents. Nga man. Kay ari naman ding bus sa Philippine Coast Guard. So din daw sa bread ko? Dari sa may area sang Bangka Pepsi going export ka direksyon action direct. Kuno mo, aeroplano, sakyan?
mahimo eroplano gini kay kasunod silang iya ka City Health Office ang direksyon nila pakadto pa lang sa may digdo Pagwatcher Conferential Road, no? Okay. Kita namon di karon nga gabi samtang diri kami naglabay sa may dalom sang flyover. Yang Coast Guard bus usually amo na mong gabi baylo kun hindi sako ang iya ka bus ng syudad ginaulam na kisang iya naman ka Coast Guard. Doga cooperate lang sila kay parang resources tanan magamit gid action Eric, no? Good. Karon nga gabi, namin kayo sa hapon, medyo nagulan-ulan, di karamis ang panahon. Paglabot sa gabi, matuloy-tuyo naman kita, kaya do ka bugnaw sa atong panyempo, no? Gani. Kalangitan naton, do, lagi ba na nagulo-gulo? Kaya daw labi tuon, karon ni gabi, Why, no? Panganod lang kanamo sa panganod. Alagal may bituon at natabunan lang, natabunan lang ka Galom. panganod, action direct, no? Kagalom. Ari na kami sa may Mandalagan, sa may Buri Road, yung checkpoint. Okay. may Buri mga Road, pulis- checkpoint na. Anong unit? Station 3? Station 3, ang sa tubang sang City Mall, Balaction direct. Okay. Dari na sila Buri Road, yung intersection point. So kung magano na templano, dari maglabay di mga ka-action na to, ekspektaron kinila, mabulubugat ng traffic. Kay exido di sila mang-check. Amo ni oras, Right, traffic para na. Kung gabi na wala na masyado kaya wala na salakyan. Okay. Pero kung tulad templano, mga 4 p.m. until 7 p.m. action na rek, laban-laban din traffic, kaya ginubra nila, isa-isa na nila nga ginapang-check. Ang IDs, halos tanan, no? Action na rek, gina-check na nila. Okay. Kay part man siguro nga sektor na lang kinila, kik-tik, para lubos-lubos, lakag, hindi man sila mag-usik sa ilang tiyempo, ngayon alam may makalusot pag nga iban pa, so mas maayo na nga gina-sektor na lang kinila. Ganun. Kaya kung makalampuas, may pre-road, ang next naman nga border checkpoint, ato naman to na sa may area sang, San Sebastian or the other nga checkpoint, ari ka naman din sa may Burgos. So, Okay. pasado checkpoint, di okay na lang nga rin na lang ginaspekto nga daan para tayo yun ang biyahe sang mga motorista. Namin ako kayo pinagpagwa galing sa update, si Mauritian Mayor bala Jerry Rojas, ang schedule nila nga panibago, Okay. sumugod Lunes, Setyembre 11, tutod Sabado. Anong schedule na? Schedule ni sa mga free shuttle service. Libre okay. nga service, actually ko sa lakyan, sa mga frontliners kag essential workers lamang. So Lunes, tutub Sabado, halin sa Murcia, Pabacolod, sa tubang sang Immaculate Conception Parish, ang schedule alas 6 ang aga, alas 8 ang aga, kag alas 6 ang gabi. Ang halin naman diri Pabacolod pa Murcia, diri sa tubang sang First Cyber Center along Hernay Street, alas 7 ang aga, alas 9 ang aga, kag alas 7 ang gabi. Kaya ipakita mo lang ko, no, yung mga ID, yung mga certificate of employment, ang pan-entering sa bus, kaya magsuksos ang face shield kag face mask, no? Pero may ano pa man changes pag man ini action, Eric. No? Okay. Ang nagapamangkot para sa laundry, ako ginagawa pamangkot. Ang Bacolod dya, why yung service nga nagasugat sa mga frontliners? Why? Why kita sunarek, no? Why? Natabo sa Bacolod ka daw tamimi. Why isang service? Why? Sang una may ara na, dumduman mo, sang Serious? ECQ to. Tubangan na sa Serious. katedral na sa nag-parking da, di ba? Serious ang una. Ang ako ka na suggestion ka rin, yung mga makaluloy natin, ni bilang nga mga kuan blani, nga mga pasayro bla di sa Southern Park Plus, particularly sa Sumbag. Tanay may harap mo tayo nga service, ibutang Makulod, no? Amo ginatani, ginapayo. Kaya Amo man ang sa Norte, di ba? Sa Metalisay, di na yon? Kapoy kakayawan, sila talaktanay, action na rin. Tani, bla, ang syudad tani, bisan paano, makabulig-bulig man sa mga, sigurado ko, masuro na di sa Bacolod, dito, may mga balaklon nga importante ko nga bulong, iba natin, labang na sila nagkatrabaho, gid, di ba? Yes, ang bragid na sila tanan, no? Why gini ka siplat kag kadumdumang Bacolod naton ding magatag libre nga serbisyo anay? Amo na gani ang isa bala ka hindi man siya kay pasugtan nila ang iban nga mga negosyo nga magbukas. Pero kung nalikon sa iban ka nga lugar nag-obra or kung diri ka man sa Bacolod, anong sakyan mo para makakadto ka sa trabaho? Doon mo na bla? Bisan da na lang sila iula ang mga pasahero sa plaza, bala na sila maglakat-lakat kung din sila na yung mga parte sa Bacolod, di ba? Doon mo man na siyang mayo, kay like for example, ang sentro sa haros kinabrahan, harap mo lang Lapis Plaza mo.
Gani man kag kun matap guro nila liwat bala ang series bala. Oo, makahatag sila libre nga serbisyo abid sa mga communities naton nga aran sa mga boundary lang ati ginalakat lang pakadto sa downtown. Katigyon ng taon balak siya na rin kung mag-top sila siguro sa series. Si Mr. Leo Reanson, si Alarwais ang mabulig na nakadumdum ka nabulig sa galing isang ECQ nga ragdadi man to mga bus nila libot pakadto pa rito. Kabalo naman ang syudad na kondisyon na makadto nga mga tao nga sarang na pamangayuan sang salakyan. Gani man. Ang tingala ko lang sumugod na implementar ang MECQ sa Bacolod. Wag kuya kakita nga may gin deploy or may gin patigayon nga service bus man daw kung anong klase sa lakyan para sa mga frontliners kag sa mga nagaka-delay man bala nato nga mga pasayro sa mga boundaries bala. Yes, kag ang isa pa dito bong, di ba kung wala, pasamtang wala pa ni ang plano, ang amo sining nga sitwasyon, nga may mga service nga kung tani, dapat gid man ihatag sa mga frontliner, ang kakatabo kalayo sang palarkingan, sang pradaan, sang jeep bala. Ambot kung saan natagan aksyon sang syudad, Gani, do medyo hinay, no? Do wala pa Pila na ta kadlaw sa mo? Dua pa lang? Tatlo? Tatlo na kadlaw? Tatlo na. MECQ? Tatlo na? MECQ, tatlo na. Tatlo na kadlaw. Tito, way gid aksyon ng syudad di? Do wala pa so far. Gayo, gaulat na lang to gani ang mga jeep gani. Nga ba nila, kung gusto nyo kami pabiyayon, pwede kami magbiyahe. Pwede, galikot ka mo na likot tanan, apektado gid eh. Gani, apektado. Kung wala man ang biyahe, ti maka-provide man ang syudad guro sa libre nga service guro sa mga sumalakay nato padulong sa downtown area. Ati ko pwede kag makaya kita ni mas maayo kay para tanan makabenepisyo. Every ayawan. Schedule lang every 30 minutes sabing guwada sa salakyan or every 10 minutes sabi no? Amo tong schedule last time ka ba? Oo, okay, para nga maka bulig-bulig man bisan paano makapian-pian sa mga utod nato nga nagkatrabaho di diyan. Utod si Action Jan Diaz, no? Yes, amo na sakto kina para makabulig-bulig man sa ila. Oo, kay kasi sila mabutayan. Usually isa nila kag ginang problema kung wala sila sa lakyan kadto sila sa trabaho nila, ang papauli naman nila basta no matabo magabihan sila, anong sitwasyon sa dalanon, hindi nila papaktan. Pero kung namo to sige apon nga set up to bala sa before mo nag-permit ko nila sulit ato may bus lang to yang nagalibot lang yan tapos schedule by schedule lang. Tapos gid mong ang ibang hindi na gid problema man kay kabalo man silang may salakyan nga para sa musina and then kasunod man sila sa mga protocol, may social distancing man, may mga HQP man, may mga ID man dara sila nga kinanglanon gid. Mas maayo naman tani kung may amo sila kay para makabulig actually sa pumuloy ko sa publiko man, no? Isa pa gid kabalantayan ang food packs kay na naganunsyo na si Ma'am Pasita Tero sang aga kay Action Art nga may ara food packs nga panagtag. Kung may ara na panagtag ni kuno initially uway pa. May ara na barangay, mga numbered barangay pa lang. Okay. Ang buwas ginalauman buwas sa aga mo ning mga rural barangay kon mga name barangay. Okay. Kay damo-damo niya mga name barangay galing kay Ambaldre nestorya naton si Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Bansilingan kumo nag-ayo na siya sa COVID-19 nakabalik na siya sa trabaho ambal niya buwas kuno gina-expect nila nga makuha na sila sa mga ayuda sa lugar kung sa dinabig dito ang pick up point no sang sinig nga mga butang aksyon na rek pero hambal niya dapat paramdamon sa publiko nga hindi tanan ang gingaan sa gobyerno. Bali pili lang ni aksyon na rek kay basid dai puta naman nila kag reklamuhan ni ng barangay kag kaluluoy ang barangay kabaton sa ila reklamo pero panumdom niya ang ayuda nga mabaton sa mga name barangay o tanan nga barangay ano lang ni nang limitado lang alin niya sa NJC. Limitado lang aksyon diyan provided nga matagaan nila pigado gid. Ang hindi nila makasarang vlog bro, makasarang na makabakal bugas nila, hindi lang patagaan, ang hindi nakasarang gid bla. Amo na sa ang bali action na rek, ang balya, amo na galing nga pagbaton nila buwas, hindi na kuno automatically nga ipanagtag nila dayon. Kailan taon na rin nila sinogid ang kinanglanon kag nagakinanglan nga magbaton sang ayuda. Ipahigad anay ng mga pulupalapit sa luwag blang ang pulupalapit sa barangay official, kwantagit ang tawon tagit kamo mismo. Ang mga barangay official, kabalo ka mo maglantas ang tao. Kung sino ang nagkakatapat, ginigatagaan sang food packs.
Yes, kaya isa to ka priority, dapat ng mga remedyo general, bala? No, mga driver, Oo, mga pigado, kid, puris of the poor. Oo. Yan, balda ni Kap Boy Pico. Amo na ganyan kap- balto, amo tayo lang habag wala kinang ganing kuti kung may maghatag dira food packs sa barangay sa tupal balay mo nga ikaw ya makasara ka mga bakal kilo-kilo, hindi lang pagdinguti kag paglayni buot ang gitagaan sa barangay kati pigado na gurong gitagaan na. Gani, amo na siya, no? Hindi bala dyan? Kaya meron ko sa katao yung anang amo tayo, Bintahuso. Hindi man bitoso, guro may pagkahisaon bla. Oo. Nga gitagaan to tupal balaya, siya yung makasara ang balay to bunggalo gani, mareklama pa to. Siya to kita kakamiya, wala aw. Amo na Oo. siya, amo nang punto ni Kapitan, kaya kabalog ako tanong nga barangay, Kay- amo nang ilagay na panumdum. Kaya sa amo ni nga tagtagan ay food packs, damo maalam mong. Oo. Damo ni Damo, maalam, gid. kag damo gini mareklamo. Damo, gidi. Oo, No, nga si konti kitagaan to ya, kamiya wala kaming tagaan yaw. Gani, intindihon nila nga ang pinaka-purpose gid yan ay sining kay una ning tagtaganay nga pinagkapigado lang gid gina-assess ang barangay kay kung gusto Oo, tong barangay gaan ginatanan mong galing kay limitado resources. Gani. So pilion lang. So Pilion ako lang puli gid. maintindihan. Kagamo na ganyan tabla dyan sa itong mga barangay official, make sure nga tagaan nyo sa food packs ang pigado, hindi kasarang kabakal bugas adlaw-adlaw. Yes, amo ginaksyon direct, no? Kaya kung may mga sarang-sarang ng tupad balay ng tagaan na pigado, hindi ba na guro magdingot ilabot, guro mapasalamat wala ka bisan paano ang gobyerno o ang syudad nakatagban sang kinilo-kilo kag mga food packs na sa pigado na. O kag isa pa ka punto para ma-avoid, no? Kay kung makita naman sa ibang nga tao nga saktuhan, saktong ilagi na panagtagan, saktong proseso, Yes. di na naman sila kabati istorya. Kag kung kabati sila istorya reklamo, as long as kabalo sila ng saktong ilang nga proseso, Yes. di minsindihan na sa tanan aksyon direct, no? Amo na nga ipaiway tanan mga pulo palapit sa luwag da, mga pulo parinti, tada mga pakaisa tada na bros da dila nga na ya. Gani man. So wala ginamayo nga imo ondra, no? Kay kabalo kagin ayo talang si Cap Boy nga magkuan sa statement. Kay ang barangay man silingan pinakadako nga barangay usually basis ang tanan. Kay kung matapos man silingan para tagana ekspektaron mo tanan nga mga barangay sa Bacolod do halos tapos sa gid man. Kay tiya mo na pinakadako nga barangay, tiya mo laging hagaw sila. Karon nga gabi mga kapitan nga Pulaw Bugtaw nga nagasige pag meeting Japon sila tanan nga mga kapitan. Sa din? Virtually kay si General Mel Feliciano nagainunanon pa sila tub sila nga mga tinion action direct, no? Buwas pa rin schedule ni Kuano sang sina nga bisita natong ari sa Bacolod sa mga negosyante ito, no? Bas pa. Pero sa mga gabi, kapitan, iya ginatutukan, ang balik Cap Boy Pico, nagayolo ko na nagregwala ko rin kadali, kaya ongoing pa sila sa ilang meeting. Yari si Barangay Kapitan, Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Action like Joe, especially sa mga barangay ng Silingan may gabi. Bali, may advice na kami, no, na may food packs nga ihatag ng city government, no, kagin advice ni Mayor nga hatagan din prioridad ang mga informal workers, no, like sa aton nga mga tricycle drivers, ng sa transport sector na to nga magsubong ang directly hit, no, sining MECQ. So, bali, sulo sa information mati ako din ang ginreleasean, no, ang mga named barangay, ang mga numbered barangays, ang ginreleasean gina sa food packs and hopefully buwas sa aga, no, i-release na ang sa mga rural barangays, ang mga named barangays. Okay. Pero mayara ako lang verse, no, kung pila ka food packs ang i-release na for barangay Mansilingan. So ang matabo sinakap for now, maulat ng anay sila kay ti ang process ng panagtaganay isudyuhan niya pa na sa barangay. Okay, i-identify gid anay na mayo kung sino ang hatagan sa priority sinang food packs, no, kay ti basi bala mag-create naman sa problema, especially hindi mahatagan tanan. So i-identify gid anay na no, kung sino gid ang hatagan, aling nga mga areas na dapat hatagan, along nga mga sectors ang dapat hatagan. Okay. No, amo na nga buwas hopefully, no, inform ng barangay ang Mansilingan nga kuha na to namon ng food packs para sa pangatag sa pumuluyo. Pero in terms sa kap sa home quarantine pass and so far wala naman problema sa Mansilingan. Okay. Ako iya nga statement action direct, may ako sila direct nga sa tagtagan ay isang ayuda naman, no, sa may lokal na gobyerno sa Bacolod.
o pulimensindihan sang tanan ang kaimtangan sa syudad kag tikopera ng gina kay kunan wala magid masado actually mga violators magid man gani amo na nagaling titi may ara gid nagakalit tiyempo may sa bibiyahe nga mga e-bike tricycle kay wala man palang itanan pero di mo ginababaso kung kaysa sila ang ginapanumdom lang gid sa ilaya magalong lang gid no kag mag-obserba lang gid sa mga health protocol para hindi sila matapikan sang balatian aksyon Yan naman ang pinakasitwasyon sa palibot na syudad sa Macau nga gabi mga kaaksyon. Ara na, medyo nagamat-amat naman ang paang mabatsagan naton pero katinaw sa aton kalangitan daw lagi man patiman nga mag-ulan karon nga gabi. Halong stipwell karon nga gabi mga kaaksyon. Pero sa aton mga kaaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtuga sa balatian sa panlawas sa mga sa aton mga kaaksyon sa mga parang rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon dyan Diaz sa Theriabet sitwasyon sa Metro Bacolod kag ang interview kay Kapitan na Pico sa Barangay Mansilingan. Amo na mga food packs bala subong nga ginapanagtag sang aton nga mga barangay official. Make sure nga aton na di appeal sa aton nga mga pumuluyo especially sa mga barangay official nga panagtag. Make sure siguruhan nyo lang ang tagaan nyo sang food packs inang mga pigado gid ang makasarang di ang mga bakal bugas medyo pulo pa iway lang anay kag kita nga pumuluyo kung makasarang malang kita na mag sustainer anay until September 30 pagi sa itong diskarte again suliton ko kay hindi kay madula ang ginatawag nga batasan sa tao nga mahisa bla ang batasan nga mahisa una ginaisilawas ang tao mo matagaan tong pigado ari ang sa tupad sa pigado nga balay simi bonggalo gareklamo again klarohon ta nga ang tagaan food packs ining mga poorest of the poor kag again suliton ko sa aton nga mga barangay official ang palapit sa luwag ipaiway anay siguraduhon nyo lang ang tagaan nyo food packs ang pigado gid hindi kay mga parinti nyo da hindi kay ang parinti ni kagawad ang parinti ni kapitan ipaiway tagid na unaha ang pigado kung natagaan ang tupad balay mo nga makasarang ka man lang ya hindi pagdingot hindi paghisa dapat pasalamat ka pa nga na sila dapat imatagaan pigado giban dibla kay ang batasan tayo kung kisa ang hisa sa parehas ta amo na kung kisa ang galain gid mo amo na nga para nga hindi man matumboy ang ato mga barangay official sini mga tao nga mga hisaon siguro hagin nga matupan sang food packs pigado. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang mga pulo parinti ni kapitan, mga pulo parinti ni kagawad, ni SK chairman, pahigad lang na anay. Una, hagid ang pigado nga dapat gitagaan. Kung sa bagay, hindi taman-tanan na ma-please mo. Sigurado kami magreklamo giniya.
Amo ni nga pigado hasta pa sa September 30. Sigurado kung may mareklamo gini. Believe me, bisa labos ba to? Kasi kwanto kita kanya kami wala din. Oh. Ano bla? Para ginaya, hindi ginaya madula. Believe me. Ang observation report ni Action John Diaz sa Patrol to ginatulong yun sa Kalwan sa basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati na produkto nga vitamin D3 katui pabasari Daranakson GA Esteban Building ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang report ba ni Aksyon na John Diaz ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! mayong gabi dira kag may pagmonitor dira kay Dennis Richard Tibor Roma kag sa mga taga Energy Fans Club. Mga taga Energy Fans Club og monitor sa aton. Sabi nagistoto Dennis Richard Tibor Roma. Lisa Joy Ilon Amoroso may gabi sakay Emmy Esmeralda Dolido mayon dira nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program sakay kwanda kay Mary Jane Mendoza sakay Maria Velia Gonzales ara sa may Santa Rosa Laguna. Classmate Marley Dolido Magallanes met may gabi na simo ja pa urok-urok kita akon nga kuano classmate si Martin Aliling da mayong gabi Jerly Bay Atong Salazar may gabi gid kay Madam Grace Smithon Cousins mayong gabi dira. Shout out sa mga anak kag apo ko kag umagad alin kay Rose Locsin sa kay Olive Prado Gargaritano mayong gabi Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family Annabel Garcia mayong gabi man Soxis Mil Hirota mayong gabi dira sa imo nice attire Action Eric all white sa kay Sir Edwin Pinida dira sa New Jersey Maria Gomez good evening sa kay Lilibet Ninya and family may lang nga pagpaurok-urok tani luoy man sila tao kay kun wala nagid paano na lang mga tao da patay gutom kun wala obra may punto man si Maria Gomez daw si Jod Galis sa Makawili mayong gabi kita sa imo ano nga pagpaurok-urok may shuttle man tani pagkadto sumag para sa kay series pa south o manggani no
Kung saan pa ni madumduman sa syudad, Girly Lopez sa Valencia. Wala na tupa ang Bacolod, sayang ang pasok ng wife ko kasi walang masakyan ang mga frontliners at mga workers sa Bacolod. Siling ni Eric Benuelo. Kalayo maglakat halin sa downtown to Sumag. Ay, oo eh. Gusto na Inday Girly Lopez Valencia. May gabi dira kay Nerissa Ruiz Ilaria. Gapa urok-urok siya. Maman si Maria Gomez. Si Katendas lang taga Barangay Bataw. Gapa mati gisaton si Gracie E. Palanas. Hindi na siya si Katendas lang adri sa Barangay Bata. May tali action may sarakyan maski pakadto lang downtown. Wala gid abi Balatsago ang taga city government. May ara man guro Sakay Mr. and Mrs. Gerson Chang, kapaurok-urok ito. Mr. and Mrs. Gerson Chang, ara sila, kapamati gid. Nabuda mo ang PM ni Maria Gomez, so ito yung tarang ngalan, no? Eric Benuelo, nagkuhan ko na natamya ko na siya. Sige, ang iban karon naman sakay Ruth Kuzawa sa Tokyo, Japan. May kabigid no sakay Ruth Kuzawa sang Tokyo, Japan. Sige, i-check na mga report na gikan sa ato mga correspondent. Naka-standby sa number 3 si Action Roger Goteb live report gikan sa mga syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari si Action Roger Goteb sa iya sininga report. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Roger, may gabi, please kamin. Yes, Action Eric, may gabi sa tumang aksyon. Medyo matulot ako ay magsunod sa kadis Action Eric sa sinima tinihon. Pero nagalimot ba ng amon dari nga mga patrol car sa kaya kapulisan sa Gapon sa pagbantay sa palibot. Kaya laman-laman may manakpa naman kaya man kagabi dusi manakilakpa naman sa curfew. Kaya hindi sila ang nakaangko naman sa pagpropaway sa compound sa Cadiz City 20. Tapos ang curfew hour hasta las 4 pagkatapos sila may extension pa kasi may community work pa na ginapatigayon para sa ilagod nga mamatyakan Manila nga sala gali ang ila sila nga ginapagimo. Hosto. Sa pila na ton ka mga balita, ang amo dari nga CDRRMO, medyo nakatuloy tiwawas na, pero sa 64 sila nga gin-swab, may isa gid nga nag-positive. Sa taga City Pero sa amo dari nga, ina sa 64, so isa daw first batch pa lang, may second batch pa mo. Okay. Kasi divide nga daan sila. So, konfirmado nga may isa nga nag-positive, sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, ang amo dari nga officer. Okay. Sa aton sila nga interview man sa kay doktora, at medyo sila nga daw nakatulot ibawas sa kabilukat si frontliner, si kitama bla, ang mga taga-CDR mo sa pagsugat sa mga LSI, kagsubog man sa pag-transport sa mga pasyente Action Erect. Si Doktora Maria Victoria Ibanez. Sa 64 sila kabilog ng swab, may isa lang din niya nagpasitid. So, wala na siya sugat sa mga LSI, wala siya wala sa transport, kundi sa communication. So, pag-quarantine na sa ila, yun yung sakso, mag-ino sila nga mag-distansya. Din mo, dahil tayo may naupod na siya sa room na may 5 kabilog. So, siya nakuha na namin. Ang 5 yung repeat swab namin sa GWAP. Kasi quarantine naman. Although wala man sila may ginabatsyag, kasi may nagkasitin wala man sila may ginabatsyag. I see, okay. Automatic. So, kung daw divide sila, ang sa arena to, mutang functional, ang diri sa atong CDR mo daw mong gin-lockdown. Subog sige pa. Nang bali last day subong nila, kasi 7th day subong kung nag-quarantine sa
DRMO nga office. So makagwa na sila buwas, sila naman yung mabulos at nga sa arena, ipasulod na sila sa St. Andrews kay 28 so naman sila kabilos. So iswab naman na sila namon ba. So may 28 action arrest nga ang sa arena ipasulod sa St. Andrews kay 40 sila tason subject sila for swab test naman buwas. May 4 nga close contact ang ini nga o may 5 close contact ini positive. So i-swab test man buwas. Okay. So muna kada na buong gitsubong sang gina-swab test gani kay sila ko gani kay doktora kon bala ang sila nga daw ginakabig ini nga bisan patod nga wala man di patagalan ng mass testing dariya sila sa Cadiz daw mass testing sila permi kay man damo gina pang swab dan tungod sina nagbakal gid siya sang testing kit ang lokal nga gobyerno pinagiman sa kay Mayor Salvador Banding Escalante agod nga makabulig-bulig man aksionerek sa sini nga ginahimo karon sang City Health Office sa pagpatagay ng swab test sa mga na-trace nila ng mga contact siling mga nag-positibo action erect. Salamat sa gani kay tungod na limited na lang ang ginatag sa atong sang province. Nag-forces na kita sa Mayo kang ato na ticket. So nakabakal kami hopefully bisan jutay lang gid may mambal nga damo-damo makabulig-bulig kay daw nagalakad atong contact tracing. So amo pa niya mong ginaano nga nami gid nga may ara di kami testing every other day. So ginaano na naman kasi may MWF kami depende sa sitwasyon kung daw gadamo mo gid na matabo diyan daw gamas testing ka na ay isa pa lang to kapamilya sang nurse ko bilangan ng positive nga taga-Sagay. Damo kitong kay ang ilan ni Gabriel Balay daw tulog pa kayo bilangan nagalusot lang. So sa ila pa lang daw mga 17 na po kabilog mo. So daw kadamo. So naka-lockdown mo sa buong area. So amo na action ang payag ni Doktora Maria Victoria Ibanez. Kaya musta ito yung mga nagpurulas patay ito nagpositive sa COVID-19 to ya? Ginaulat pa ito yung swab test yatang close contact sa pamilya. At yung mga 60 to mga general contact to kung i-categorize. So gaulat ito ya kung halimbawa ining close contact nga 4 ka membro sa pamilya katong gigastigo na gigastigo pero gali kay COVID suspect gin swab test bisan napatay na siya nagwa nga positive. Gani. Actually, napabangkot ba si Doktora kung may posibilidad pa nga ang patay baka matapikan pa COVID? Ate, napabangkot ko sa aksyonere kung balokati ang buto ga sitwasyon sa kundi na balok ang uri tato yung 3 kapatay nga nabilin to bilang kadto pamilya to. Di ganito ulit 3, 4 gito. 4 gito pati atong napatay nga may COVID? Wala bot sa kalima galito nga napatay may COVID. Ay, kung nabugli 4 kita yung patay, wala ba sa COVID? Ang COVID to, gin-cremate nila to Action Roger? Wala, ginlubong na itong pagkaga itong Martes, aksyoneri ko tapos nga nagbot ang resulto sa Lunes sa gabi. Kung nabugli, wala ito mapulaw-pulawan, ganito da lawig pa? Wala, pero ito isang nagpulaw to sa gabi, Lunes to, isang primero nga gabi. Mga sobra 60 ang na-trace ni Kapitan kay Kabihert niya. Ubos ito sila? Kag subungan nag-hasag advisory sa Kapitan, pa-lockdown niya ang bilog nga Barangay Mabini. Okay. Hindi pwede makasulod ang mga pangayaw dito kay man base ang gina-speculate kag isa ka precautionary measures ni para sa kay Kapitan nga sini nga ginmando kay man base bila ko may mga taga Mabini may mga paryente sa iba ni Barangay Magkanto na kag wala sila kabalong kantuan nila nakapulaw galito gani man sa base bila ko may virus kasi kung pagwa yan dalayan naman virus bila kag kundi naman maglaton. So nalubong na to may bilin pang 4 sa pinarapalor nga patay. May bilin tong 4 at yung 4 to sigurado kung pabilas to sa napatay to hindi ko to na ikadto na sa punarya Hindi, pare, ang nabilin to galing 4 action gin mando to ni Pagiman sa Assistant Sales Officer nga si Dr. Garvino
na ginmanduan dari ang punerarya nga tawgan nila ang pamilya kung ipakuha na lang ang mga patay kag ang advice sa city office na ipalubong nila dayon. Di pero dyan, kabla sino magkuha sang patay ang pamilya? Ginukdan man sang Behertz? sang Behertz. Behertz na lang ang makwa, kasi nagasoksok sila sang protective gear da, para nga ang pamilya, hindi man mahawaan, kiti, gin-lockdown gani ang mga empleyado da. So, Behertz na lang makwa, ano dalo na lang sa balay sang pamilya ang napatay, kag tiyan mo nang ambal mo, ilubong na lang dayon? Ang advice ang city office nga ilubong na yun, pero kung hindi man lang paglubong, hindi nila pagpadugayan, 3 lang kadlaw kuno, kada son, kailangan kada adlaw, i-disinfect nila, kung nila pagpalubong na yun. Okay mo itong suggestion, nga ang makwa, Behertz, hindi ang pamilya gisa sang napatay? Actually, amo nang natabo, ang kwa dire, I don't know kung, Behertz man siguro, pero nakablo, tanan lang ang mga nakapiti mo. At least sila nagdala sang patay sa natungday nga pamilya. Kung malak sinerek ang extrador ko, no? Extrador ay di personnel sang punerarya. Oo. Mayara sila extrador nga gin ano man nga naka-PPE man. Ati, good. Actually, ining mga personnel sang punerarya nga nagkwato sining COVID patient nga napatay nga gin swab kag na gin kastigo kag napatay na sa COVID. Naka-PPE sila ya. Okay. Dapat kwa dito kaya mo ginagaw SOP naman labi sa punerarya nga basta sa hospital mag-soksok sila sang personal protective equipment. Te nakuha na tong apat kapatay, way pa? Nakuha na kapon. Te pero dyan, anong possibility nga ang patay malatan COVID, wala chan siya? Te, sunod sa kay doktora sa iya pag-explicar, Doc? Naka-formalin manager So, ang amon na bigyan ng kabalakan ang embalsamador. Kasi ikuha gini nila tanan ng mga lugar sang napatay ito nga infected. So, ini yung mga patay na din kasulod after to sa iya, hindi naman na siya ka-transmit dyan, kaya patay naman na okay. Good. Naman siyang formalin. Good. May namangkot na ganin sa akin, kaya may patay sila. Ano na ako na matabo. Anyway, may naman na mabuhay ang virus, kaya ano mo lang na siya kung may host mo, gumagatasahay. Pero once patay na, hindi naman nasa makalatong kaya hindi naman nakapangatsyo sa ublang patay. Ano patay makatsi? Anong kasang formalin ng lawas siya. Hindi mag-ubong patay blaw? Sa amon lang yung nakabalakan ang balsamador. Balsamador. Pero kung naalala sa patay, hindi naman. Ate Clarex naman sa lingon dahil. Sige, Otay, bakit blado kung ihaya man ang patay nga rata iya kay isang pamilya, siyempre, gaano man sila, nga hindi man niya COVID, pero bakit bala kung ara naman ang virus, pero anong instruction nyo, Dok, sining mga pamilya sa may mga patay? Dahil palubong na lang sa mga patay o ano? Kaya balita kung kuha naman kunod na, Dok? Ang magandang advice sa ila, kahit nag-practice ito sa buong sang lesson sa ang social gathering, balanta mga kung may patay, dami ko dyan nakadto. Pero advice ito nga, kung pwede, ilubong mo na lang ang sigida, hindi na lang kami magpadugay ng kalabutan sa 3D. Pero kung daw hindi ginuya mapunga, gusto mo dihaya, sila na lang yan mismo madisinfect, kadlaw-adlaw ng nila, nga lugar, kasi na may ang kaspet ng nila, nga mata na patay. So, amo na. Klaro, nga patay gali daw, naman chansagli magpenetrate pang COVID, unless yung patay, mangatsi daw kung mag-ubo. Budlay naman na kung mga natsipa ka mag-ubong patay. Ang lain siguro patay, manguyab. Kaya kasi sila to yun. Ang delikado yung Ibalmer. Amo gani, amo na kaya. Hindi pa na delikado Ibalmer. Kata Ibalmer, puno naman ang lawas na nakapormalin. Kali, ang mga Ibalmer, luway naman nakapormalan gani. Ang Ibalmer, sigurado ko din na malatan COVID. Ang lawas na ang haklo sa pormalin. Ano po, tigadaan na mong. Dugangan niya pa nga tapos tapos siya na imbalsaba sa patay. Dahil nagkatawa siya ka mag-inom whiskey hindi nakapenetrate COVID Kaya bakit ikaw dugay, labi na kay Balber na din, kadugay naman siya, kung natawad mo ganito, kulang naman yung balsamar kasi
Oo, ang gusto ka mo to, kasi Balmer, gusto kang bala sa daw, pumalin man. Ay, hindi man na. Joke lang na, no? Nahamot ka pamati. Nahamot ka pamati na sa ato ng Balmero. Masila siya ng Balmer nga. Siling sa mga Balmer niya, daw ginapatam. Atin na sinirek na, daw ginakwata nila, daw ginapakalain ta nila niya, hindi Pero mo na sa mga Balmer ta, kuwan lang, medyo halo lang kita. Kabati Balmer ni masilig nga andaman mo lang kumauna ka sa ako bibag sa marti mo konti ka suslo Ayo di purma. Dito ginamaldisyon ako ni Aksyo Roger ako. Tanawag ako makapanguyam ka Ay, ate. Sa mga Balmer ta, halong kika mo kung specialmente kung may COVID ang ginambalsamar nyo, ha? Away naman kung may COVID yan sila. Hindi naman dapat mo na galing diri. Daw hindi ta makuha ko din ng lapses black. At sino kay Doktora Maria Victoria Badge. Sila nga, natigala magani kami dyan nga. Every time ko no, ang mga punerarya. Jer, may klaro ko bla. Atong napatay bala, kundi positive sa COVID. Ano ang pag-swab to sa iya? Na sa mana to so kung wipa. Wipa. So swab test siya. Bali ang natamo patay na siya yate kay ang Balmer o ang punerarya nagkakinanglan na siya sang post-mortem nga result. Kalakip na dayon ang dala na certificate to embalm. Hindi na. Ang point ka mo ni, kundi swab test ng patay. Dason nga adlaw, alimawa, bigin swab test ko patay subong. Webes na subong. Pagka biyernes to, nagwa ng resulta? Hindi Ginswab test to siya, actually, biyernes ng gabi, kinapatay siya mo. Oo, biyernes ng gabi, swab test siya, patay siya. Kuli, patay siya, na mga serum-serum na ba, napatay siya, post-mortem, ginswab test. Oo, biyernes ka lang. Kaya malgay ng doktora, siling niya, ginswab test siya, init-init paman ko, no? Sige lang. Pero pa ang pamangkot, pag swab test siya biyernes, sa saan nagwa ang resulta? Lunes pa yatang gabi. So, kung isipon ta, pila kadlaw, 2, 3? Biyernes. Sabado, Domingo. Lunes. 3 days. Mga almost 3 days, gili no? Oo, mga 3 days. Siguro kasi ang gambal mo ginagawa, 3 to 5 days kidman mo. Kung mo, osto ng gambal, dapat 3 to 5 days magwa ng result, no? Pwede na magaling mapagwa ang result 3 to 5 days, no? Ate, sa subong na pwede na kinamo ng laboratorio, kuno mo. Di galing kita problema, nga iba niya ka na buta, pa ito sinimana, iba nga nilapit na kita isak bulan. Inigani ang uli, mali sa amo, no? Ito walang malatos ang manughilot, walang connect, no? Oo. Mga 8 kadlaw, tig-interview sa doktora, sila nga na-apiktuhan, tadyer sang mass testing, abi. Oo, magluwas sabi nga mapiktuhan na mass testing do. Tisubong nagbalik sa normal, ambot nga kaduga, ganyan magwa resulta, tindi na na niya, kaya tinibalik naman sa normal, subong. Tiga niya, maganin na, ting iba niya, hasta ka na subong niya, ba na maabtan resulta, tingnan mo yung mga discrepancies na. Para sa ba sa ginakwarantin sa Diyos sa Cadiz, kag sa Ibi Bagalaw na? Tiga ginaulat mo ng angkwan, ginaulat mo ng resulta na, di ba? Di sa Ibi Magaluna, may mga result na sila, bagay, so, programa ka natin ang mga LSI, di ba ko sana, yung mga OFW, di ba sa mga hotel inns, di ba ko sa? Pagkaduga, magalabot, ang ilang nga ng resulta. Kung sa private, gani, 1 day lang. Mo gani, natin nga may mo nga sa private, 1 day lang, ako gobyerno, hindi ba mo 1 day, Amo na actionerek dato. Amo na gani, Aksyo Roger, ang rason, kung nga, ako na yung personal nga pananawan, amo na rason, kung nga, ang nagadamo, ang mga biktima sa COVID-19 kay nga galambot pa tag isa kasmana tag 15 dias ka magwa pag resulta iba gani malambutan pag tag isa ka bulan lapit kag magwa ang resulta paano mo na ma-contact tracing kita ni dapat ang contact tracing niya 3 days before magwa ng resulta be it positive o negative importante magwa ang resulta mapabalo sa concerned party sa barangay parang contact tracing hindi mamubudlay para sa mga auto naton nga mag-contact tracer action Roger di ba? Oo, correct na tayo kung ini nga kaso, kalimawa na yung sinimana niya, be, sa paglubong, be,
Paglubong kami, wala pa Japon result. Paglubong ka na, damo pag inatawo. Di mo na gani, Nga, ara gali, ang nalibugan ko bla, mapagwa gani sang kwan, mapagwa gani sang private hospital, ang resulta sang testing nila, lawig iguro na, 2 kadlaw, tinga nga sa private, sa mga hospital sa gobyerno nga ang tag-sinimana. O, puta ko, sinimana, Ti sinimana, lawig na, damo-damo na nga i-contact tracing mo kung hindi tayo magwa aksorogen, di ba? Ti galambot ba tag 14 days, kasi gani, lapit-lapit sa kabulan, ikaw magwa ang resulta mo. Ambot lang may ara pa na sumo, pero tiklabanan sumo, 3 to 5 days malagid. Mga 3 days, ara na yan mo. Kabay pa. Ti kay gali kay ang nako ako di ba sining mga OFW nga rep mo sa mga hotels na to sa aton nga mga indiges ta subong way pa man nagkagwa ila nga kwan nga mga resulta kung sa dang ibanda. Sago na to, justification, mag-interview kita, sila ko nga kadugay magwa sang result. Sila kay labi na sa mga nabilib na kung isa, albaw tagpulo, abis sila bing ina-swab test, ang nag-positive 3, dugay mabalaan ang 7. Singila, kay ang 7, why na main code, ginauna line code ang positive. Siling ko mapakta na natin nga 7 negative. Masiling man lang doktora na hindi man. Kundi nga wala pa siya confirmation. Kaya why pa man ang result. Ano nakabudlay Hindi na? mo na. Ang lain pa na, ang lain kay hindi tayo nababalo sa barangay concern. Ang inang pasyente na, nga nagpositive na, o kung nag-negative man. Kaya balo ko sa nag-atag man burden sa tao ko sa ng ka-stressful kasi lang magpanumdum ko lang ano man positive ko, ano man negative ko, do pila na to kadlaw kag simana nga way pakabot ang akong resulta, di ba? Oo. Ano na gani nga dapat may isa nang tani nga tawo or ano man da opisina nga lang pagwap be it positive negative babalo din ng tao din nga concern ka ang barangay nga concern mo na bla? Oo. Labi na gid ko para dasig para hindi tayo mamudla sa contact tracing kay gabuda mo sa contact tracing kay ang resulta ga sinimana because sa lapit sa kabulan magwa. No, sige, amo na gasling gamot may ara pa na sumo sa una muna pero karon niya daw halos 3 to 5 days na. Tawon ta kay amo gini matchag kung sama sa factor kung nga ang damo kag lawik ang contrast tracing kay ang nagakadili ang resulta sang swab test mo isa. Yes, action na rin. Gwa gani sa kadlaw lang swab test sa private, hindi na anong kinalain sa private hospital kag sa public hospital, di. Ang kinalain siguro kasi sige may bayad mo. Ate, kasi ang private ko na yan, kaya mo taon sa ilan ni Baya o 4 sila, tag 5,000 ito. Dasig. Ate, 20,000. Kung nakilala ko pa niya, basi ko sa mga public, hinay, kasi may bayad mo, kung private siya, 5,000 dahil pag sa nga pag matikaturas ko tayo. No? Diba? Awa ko nila, 20,000, pagkatapos na, positive siya, hasta ticket na bakal natin, waya masakyan to. Kaya ma-reimburse to? May tamakuan? Ambot, kung anong status ito, pero ang giling mo lang kasi malaka plano ito yan, malakas sa US Embassy, sa China Embassy, sa Manila, para ang natin i-present itong mga requirements, isa na sa swab test. Sige, ang mga development sa kadis, retrato na Axel Roger sa imo nga monitoring, Oo, magkano na. Alam ko kung ano ba gina. Sige. So, muli aksyoner ka tumadulong ng report, mga balita, kag informasyon sa ginapon update sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon, is aksyon Roger Gutim ng report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Roger Gotib live report sa Pasyudad ng Cadiz. Ang balita ni Aksyon na Roger Gotib, ginadurong sa inyo sa kaluman.
Oy, sa mga taga-agisan mamaylan. Natamya ka mo dira ni Ako'y Jetroy. Gapa urok-urok man sa kuana. Action Night Patrol program. Si Mr. and Mrs. John Kagpriti Mahilo may gabigid. Para sila gapa urok-urok pa. Sila ni Milo Huyatid Amit ag ni Roger Consami, Roger Awing and family. Nagapa-urok-urok man sa Action Night Patrol program. Ayos. Alin sa report na Action Roger Go Team, naka-standby pa sa line number 3. Ang aton sining koneksyon sa Central Negros, si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival, may gabi, please come in. Ayong gabi, Action Direct kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang La Castellana Police Station nag-conduct sang operation against sa wanted person sa alas 3 sang hapon dito sa may area sa barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Bustamante kag ini ginag-aresto sang isa ka persona nga ginkilala diri sa kay Francisco Lozada y Magwad. 83 anyos kag pumuluyo sang barangay Kabakungan, La Castellana, Action Irek. Ang ining operation ginserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 19-016 nga may violation naman ini kag naglubag sang kasuguan kag ginapapanaog ini sang ni Honorable Judge Joseph Gidon C. Valencia, Municipal Trial Court sang Branch 9, La Castellana, Negros Occidental. Kag ini nga warrant of arrest action na Eric, ginpitsahan naman ini sadtong Marso 6, 2020. Kag may recommended ini nga 36,000 ka pesos para man sa iya temporaryo nga kailwayan. Sa karon ini nga suspect nag-ara karon sa custodial facility sang La Castellana, Negros Occidental. Padayon man sa gihapon ang pagkandak sang curfew sa syudad sang La Carlota sang aton kapulisan sa pagpamuno man ni Police Colonel Junel V. Guadalupe nga sa diin nagapadayon ang kandak sang curfew alin alas 8 hasta sa alas 4 sang hapon aksyon na Irek. So ang aton nga kapulisan wala nagauntat sa paglibot sa bilog nga vicinity sang syudad sang La Carlota. Agud to nga mabantayan man sa gihapon ang nagagwa kag mga nagasulod nga mga kauturan naton diri sa syudad sang La Carlota. Agud to nga mapagar ini ang ginatawag nga COVID-19 nga hindi maglapta sa diri sa syudad sang La Carlota. So gapadayon sa gihapon kag ginapahibalo sa mga pumuluyo nga kung magdulog o kung magkadto sa mga publikong lugar sa syudad sang La Carlota, labi na gid sa public market, magasuksok sa face mask kag magagamit gid sa proper hygiene kag social distancing agud to nga malikawan ini ang nagaduging nga COVID-19. Amoy ni ang nakuha naton nga balita sa aton area of responsibility mayong kabilang sa kaya George Nebria kag Jocelyn Tuhaw sa barangay Dulom, barangay San Miguel, Sitio Dulom, Action Eric kag mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Jofred sa Panta sang barangay Robles. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, nag-report una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol.
Salamat kay Action Festival Bilamor. Ang balita ng Action Festival Bilamor live report. Sala Carlota, giradulong siya sa karawan sa Santon Plaza Coffee Mix. Makahatag ini sang vitamins, minerals, kag insoluble fiber nga kinahanglanon sa atong siningalawas. Ang Santon Plus Coffee Mix, mayara nga soya nga mas kilala nga maayo nga source sang insoluble fiber nga makabulig patinlo sa atong sini colon o kon tinay. Santon Plus Santon Plus Coffee Mix, kompleto ang ihatag wa iban. Mugid. Fidel Togli Ortega. Ara siya ka paurok-urok insya Allah. Sa kay Pegasus, may kabigid, paurok-urok si Pegasus. Si Madam Tina Mabugat, ang manager sang Mang Ising sa Reclamation Area Kagkay, Colonel Calixto Mabugat, ang regional director sang Rias diri sa Western Visayas. When we come back sa tababalik report ni Action Jan Diaz, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tiyon sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, mayong gabi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato pabalakan balikan ta si Aksyon Jandia sa Patrol 2 sa ato sining nga Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field reports. Yan ang balikan report ni Aksyon Jandia sa final report. Jan, Piskamak. Aksyon nagsalig ang transport sector diri mismo sa syudad sa Bacolod nga hinali gani madayon gid man ang tag nila nga modification sa guidelines sa idalom sang modified enhanced community quarantine. Isa diri ka matandog kid enhance kun baga ang protocol amo ni ang may kangtanan sa public transportation. Kaya according kay Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa United Drivers and Operator o United Negros Drivers and Operators Center o kun UNDOC nga subong nga panahon kung sa ginapanugutan ng pila ka negosyo kinanglanon sa public transportation agud nga muni ang pasakay sa mga trabahante sa mga konsumidor nga ginalauman man sa mga negosyante nga magkadto sa tagsa ka matalatapan. According to kay Malacad, kung wala sang salakyan, wala may masakyan ang mga konsumidor nga mo man na nagabuhi sa mga negosyante sa may syudad sang Bacolod. Kung baga ang pagpatag diri ni Malacad kalakip sa driving force sa ekonomiya ang hanay naman sa transportasyon aksyon Erika. Ikadwa diri ginsuwesyon ni Malacad nga mahimo man nga sundon sang lokal na gobyerno ang odd-even scheme nga ginapatuman nila sa quarantine pass nga giniman ang ipatuman sa public transportation kung sariin tisundon man base sa plate number ining odd-even scheme agud nga maribetahan ang kadamuon sa masanakyan nga nagabiyahe sa dalanon kung ang pinakatinutuyo agud nga makontrol ang movement sang tao aksyon Erika. This is differently kung sino tayo sa inyong program sila ginapamatian ko kay aksyon at nagambal niya na ang LTO ay titirgit na mag-notify
by isang executive order nila na na-implement sa nagligad. Like, for example, ang ginaayaw na mo, nagpagkaroon ko ng pintas na ginahimo sa buong like MWF, kung na siyang 1, 3, 5, 7, 9. So, yung TTH na ito na 2, 4, 6, 8, ano mo lang i-implement natin sa jitney, para kispatas mo, so hindi 100% makita natin sa lahat, kundi almost 50% lang makita natin. Kung 50% na po mo yung umagawa, 50% na na-servisyoan na mo, pagkasang na doon, naman na ang ma-duty ng mga driver. Actually, kamatian ang kabayan sa pagpahayag ni Undok Secretary General Mr. Diego Malacada. Barita gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, sula sa patrona sa aksyon na sa Bacolod Aksyon Raj. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan! May gabi nila kay Toto Samuel Castillo Armita nila sa Valladolid na kay ngagaw pa sa katapusan nga bahin sa atong pangapanganagad, no? Sa kay Toto Samuel Castillo Armita. Si Rodora Sudasta Madera upod sang banaya nga si Nelmar Madera. Urok-urok magliya. Tulog na ka mga duwa. Kapi na ni. Sige, may gabi nila sa kay Inday Rodora Sudusta Madera. Upod sang banaya nga si Nelmar Madera. Kapaurok-urok pa. Adya Birda, may gabi kag si Maria Nelma Teruel. Lockdown ko na hasta 30. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sila pa ng Action at Patrol program. Kita magatakop temporaryo. Balik kita Biyernes buwas alas 10 to alas 11. Basta ka Friday night, isa lang kita kauras. Opo din kay Action Roger Gotim nga napalagad karong gabi. Action Percival Villamor, John Diaz. Action Papang Nixon Tama mga piloto sa Patrol 2. Crossroad Patrol News Center. Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Company with IT Expert Action JM by Kim. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Silat sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa station manager Action na magmana production chief News Action Rex Cantong, ang nyulagad ang kormasa sa patutunan ng Action at Patrol program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric magbanwa kasi ring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo sayo pa pangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.